Ang pagpangamuyo sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amay nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak nga bugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto magakari pa sia liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panuray. Ginoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang mga misteryo sa kalipay. Ang nauna nga misteryo sa kalipay, ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panuray. Ginoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may daku ang kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa mga kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may daku ang kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikatatlo nga misteryo sa kalipay, ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan. Umabot sa amon ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panuray, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may daku ang kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, ang paghalad kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa mga kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may daku ang kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may daku ang kinahanglan sang imong kaluoy. Maghimaya ka, Reyna, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kag ginalauman namon. Maghimaya ka, masigpangalaba kami sa imo nga mga pinalubol nga mga anak ni Eva. Nagapaninghakol kami sa imo, nagabakho kag nagapanangis kami sa sining dutang luhaan. Tana, Mag-alampo namon, ilingig mo sa amon yan ang imong mga mata nga maluluy-on. Kag sa ubos nga matapos na ang pagsubol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo. O maluluy-on, o mahinuklogon, o matam-is, ulay nga Maria, iloy nga santos sang Dios, igampo mo kami agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Pangamuyo. O Dios, kay ginluwas man kami sang imo bugtong nga Anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon, kag pagkabanhaw, nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang santos nga rosaryo sang Balaan nga Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginatudlo sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon. Tungod kay Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.